Sa number 3, 19 ka mga commercial establishment sa Bacolod City, ginpasira. Bangod wala sa mga business permit. Gisiling ni Levy Pangge, ang pamuno sa City Legal Office Enforcement Team nga wala maka-renew sa business permits ang mga establishmento sa sulod sang Lopez East Center. Rason nga ginpangsiradaan ini sila. Sa 19 ka mga baligyaan nga ginpasira, maiban sa ilang nga sunod sa kay Pangge, wala gidya makakuha sa business permit, samtang ang iba naman wala maka-renew. Dugang pa niya, antes ng pagpasira sa ila, ginsunod sang CLO ang due process. Sang tinalikdan pa nga mga binulan, na-serve sang CLO ang notice sa abo nga mga baligyaan. Lakip sa mga ginsiradaan ang mga food stalls, pila ka mga baligyaan sang dry goods, kag pati na ang bahin sang grocery store. Suno kay Pangge, kinahanglan nga ang tenant sa sulod sang Lopez East ang makakuha kag maga-renew sang ilang mga business permit agud makabalik sila sa pagbaligya. Nagaparay ng closure operations ang CLO subong nga adlaw sa barangay Villamonte sa Bacolod City kung sa diin isa pagid ka bar ang ginpasira bangod wala man maka-renew sang business permit.